Kamusta naman mga pinalanggan nato ng mga tagpalamati kag syempre mayong hapon sa inyo tinayn. Ari kita sa Biyernes ng edisyon saying This is My Life. And again, thank God it's Friday. Sa mga may obligasyon dara, ano dana o kung wala pa. Okay lang, samtang nag-updanay kita iya diri sa This is My Life sa karon nga hapon. Inyo kubus nga lagad City to Wilma tubtub-tak na alas 3 gid ninyo nga mabatian kag magalingaw sa inyo diri sa kahanginan. Tiyamo na si Lingko, kamusta maang panyaga? Kamusta ang inyo mga obligasyon? Kag kamusta man ang paghalong-halong? Anyway, of the night kita sa inyo mga lilisuan sa mga radyo. Nara kita sa 684 kilohertz. At same time kamo dira naga pahunay-hunay kag nagahilay-hilay paamo kana bala na kag syempre man sa iba naton dira nga mga kauturan nga tinguha pa nga makahingagaw sa pag sa pagpanniyaga, di ba lang titawe? Okay lang na siya, denay man kita, kay ti karon dugay-dugay. Although nga nakatimo-timo do, hingagaw man bla, pa mo ka na bala. Hingagaw lang iya, na? So, kung na naman ang aton ginsaluhan dira sa aton latukilan ay importante is nasudlan ang aton tiyan. Wala kita magkapalipas sang pagkaon sa aton regular meal ang pagpaniyaga na. Pero ti ano balang panyaga na tondera. Amon di damo ila food sigwa naghingagaw gid si Tita Wilma kay gintingob ang celebration sa amon diri mga celebrators for the month of May. Isa lang gid ang wala mahingagaw tungod sa katapusan pa iya. Bispera sang katapusan sang bulan sang Mayo ang iya sini birthday. Ako nga anom, damo sa ila mo na sa isahon na bless lang karon. Anyway, sa inyo man mga greetings sa aton mga palangga nga nagaupod sa ila mga radyo, inyo mga greetings kag inyo mga mensahe karon sa aton sini sulat pagid no reaction ninyo kag inyo man mga comments, recommendations para sa aton sender sa sining hapon ara lang ang aton sa ni text hotline. Pwede gid ninyo type sa inyo mga cellphone kag i-send sa 0963-757-0874 again 0963-757-0874 kag sara naman sa nakaupo diya online via Facebook Live sang Facebook page sang Action Radio Bacolod na updenay man kita dira ara may chat room dira. This is my life chat room for your greetings and your good comments. Syempre paki-like paki-share sa mga nagasend sang mga stars bow saludo kita, thank you so much. Nagapakita lang ina sa inyo man pagpalangga sa amon diri sa Action Radio Bacolod. Pero hindi lang This is My Life ang i-like ag share kung pwede pati man ng mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Kagang aton man mga matipon nga mga balita dira sa News Center kag mga dalag ko man nga mga breaking news kag flash report syempre pwede kid na may ninyo dira man makitan pwede man naton ina ma-like kag ma-share and then pwede man kamo dira maka-comment, di ba na? Pwede nyo ma-share, syempre kung ma-share ninyo sa inyo na mga friends, circle of friends, sa inyo mga pamilya ato sa malayo nga mga lugar, di ba la? Pwede man kamo dira maka-open kag makalili sang amon sa ni website paagi sa pag-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede man kita hindi kay huo sa amon website may radio dira. Ang radio pinduton nyo lang kay mabatian nyo man si Tita Wilma. Pwede man kita gyapon makaupdanay pa amo. Ay do Biyernes man pati dila ko kag magluwas man sinada pag ang YouTube Tita We sa YouTube pwede gid kita makaupdanay sa gihapon dira. Action Radio Bacolod Live. Yes. Okay na siya Tita Wilma pero ano man ang updates? Pila man ka mga updates sa ito ni gadulong sa inyo kung kapamati lang ko kaina to sa mga ginapang report na tungod sa
kilo sang bugas, no? Pero do kabudlay gid guro kay ang kilo sang bugas almost 50% katunga ang ginahandom sang magapungkong administrasyon katunga sang presyo subong sobra pa. Diba? Kuntingwaan nila nga maglabot sa 20 pesos kada kilo ang bugas. Subong ang kilo sang bugas sobra tunga iya mo, di ba? 100%, di ba? Kung lang taon naton almost 20 mag 48 per kilo, may ara gani 54 pesos per kilo ang bugas, di ba la? Pero bisan hindi man ina ma-meet gid sang magapungko nga gobyerno ni BBM na bisan magaganhagan, bisan mag-train ta sa sobra na makabulig-bulig na sang dako sa aton kay nga akadamo sa mga wala sang trabaho kagkadamo gid sa mga Pilipino sa karon nga padayon man nga nagaantos sa ginatawag kapigaduhon. Pero hambal sing POPCOM, anong POPCOM gani ang Commission on Population, a Population Commission, di ba nagalabot na sa 26 million ka mga Filipinos iyang suno sa ila, ara na sa idalom sang ginitawag nga poverty line. Bot silingon nagkatulot ti bawas sa kapigaduhon. Sa kadamo-damo, milyon ang wala sa trabaho. Subong may mga bago mag-graduate, until now wala man trabaho. Namo nang hambal niya. POPCOM Undersecretary 1 Antonio Perez III na ang pagtuon nga ginhimo sa Philippine Statistics Authority na tungod sa kapigadon sa aton pungsod sa diin naging kumparar ang una nga bahin sa 2018 kag first quarter man sa 2021. Tihambal ni Perez nga nakita nila nga nagsaka ang kadamon sang pamilya nga nagaantos sa pura uton. Halin sa 4 ka milyon nangin 4.6 milyones o kon 23% sang population sang Pilipinas, di ba? Patagya pagani ang poverty line gintala na iya sa kita nila sa income. Ang poverty line is 12,000 pesos per month nga ginakita, no? Kag wala nagalabot sa amo iya nga kantidad ang income o ginaganar sa 26 million ka mga Filipinos. Tinagsaka man ang kadamuon sang mga pigado nga mga lugar nga mataas ang nangin kaso sa COVID-19, especially dito sa NCR, sa Central Luzon, of course sa Central Visayas, tungod apektado ang ekonomiya. Kag hindi lang nakita tanan niya, di ba? Kita tanan apektado dira gani wala iya sang masiling naton nga may ara iya sang nakatulot ti bawas no ay diin man nakatulot ti bawas amo ning sitwasyon subong katibawas kani imos kapigaduhon nga kun hindi ta magpaninguha ano ayhan, di ba mga anak? Yes. Okay, ara lang kamo daw danay lang tada gihapon kadasing man sang aton oras ay 1:38 pa lang Action Radio Philippine Standard Time. Sa gihapon ang pagpahanumduman ni Tita Wilma sa tagsa naton ka mga palanggaman nga mga tagpalamati, no? Especially buwas nga adlaw ano na gani buwas Sabado kay Biyernes subong mo tipon-tipon naman sa aton panimalay planuhan nyo dabi kung anong mayo na aton nga himuon para buwas paamo ka na sa aton man nga mga iloy sing puluyan, especially amo niya paginalan planuhon nyo gid ang mga ginikanan nga nagatrabaho kay ti mabalik na mo, di ba? Manumbalik na ang 5-day work week. Ito ay 94-day work week, may ara Biyernes, Sabado ang mga nagatrabaho ara sa gobyerno, ara na sa ila sini puluyan, di bala? Nga mga anak. Ay, kag isa pagid gali, di ba laging nadumduman ko lang ni. Kaya nga ay di ba laging deklarar na sa aton Weather Bureau ang pag-asa ang rainy season. Halong kita ha, kinahanglan umpisa na kita sa pagpaninlo man sa aton palibot.
kinahanglan maninlo na kita sa aton palibot ang mga drainage dira, mga kalog dira. Kung damo ang inyo mga pananom, kinahanglan hawan-hawanan ang inyo mga tanom dira. Sagwa nga hindi pwede bala madapuan sang mga lamok, balayan sang mga lamok kay baw ang dengue. Amugid ang dapat na iton halungan sa karon. Okay, lang na siya, Tita Wilma, no? Okay, Anay, 1:39 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa karon nga hapon, si Tita Wilma magabasa sang isa ka sulat, no? Mabasa kita sang sulat dugay-dugay. Ini nga sulat padala sang isa ka asawa ang bala disappointed gid siya. Pero mas nga makasiling siya nga disappointed siya. Sa ano nga rason? Sa bahin sa ila pagpangabuhi, sa relasyon, sa iya sini partner, sa iya kabataan, kay tigagmay pa man. Hibaluon naton ina karon, ha? Hibaluon naton ina, and then, ang inyo man nga mga mensahe, na ang inyo mga reactions, recommendation para sa atong letter sender, ara lang atong chat room, kagara man ang atong text hotline. Dira ninyo ipadala. Kag syempre man ang aton sininga horoscope sa mga nagabantay kag nagahulat sang ila zodiac sign para sa aton horoscope adlaw-adlaw, na bantayan man ina karon ang pagbasa ni Tita Wilma. Kag syempre kabalugi ko kung anong inyo dira ginahulat sa inyo horoscope man, magluwas sa inyo mabatian pati ng inyo nga mga maswerte nga mga numero, inyo sini mga lucky numbers kay ginatayan gali nila, maulihin na lang ko kabalo, no? Ginatayan gali nila sa STL, masimple pwede mo na guro tamadugang-dugangan ay para magamit namon magtaya kami sa loto, magkita mo gilin na. May lang kung may mga swerte ka sa numero, di ba? Kung swerte ka sa numero, tindog ka nami, gid iya. Pero kung wala ka swerte sa numero, ti uyang ka man imo kwarta, na? At iban kalingawan malang na, pero makabulig man sa ila, galing ang hindi lang dira nami. Kay ti, kung kaisa, mawili na lang kamuda, inubakal nyo bugas, iya, itaya nyo anay, no? Okay, siling na sa ima mamati. Kaya ko karon sa horoscope, Kuya Ma'am Wilma. Okay na, yes sir, Ana. Okay, pero daligid lang ang aton anay importante man para sa aton ni kaayong lawas. Ang aton mga produkto from Dr. Alfred's. Siyempre, produkto from Dr. Alfred, especially ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Dira sa mga naka-online. Hi and hello lang dira, no? Kay Sir Jory ni Pomoseno, good afternoon lang, sir. Kay Sir Mileli Uligo, salamat man. Thanks, Gid, for the big heart, Sir Mileli. Ni Tia Kim, good afternoon. Christy, mayong hapon, titawe. Marivic Gigan or Higan Talavera. Good PM, Tita Wams, and God bless sa program mo, tita. Magkimis ang tingog mo. Mabala, tita we, buyag lang dear, ha? Thank you, Gid. Thanks for the big heart and for the love, Sir Mileli Oligo, sa Action Radio Bacolod, na? Tamyaw, please, Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mat Mayo, Chinky Dialegdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Kativir. Yes, ara naman. Of course, Sir Mileli, kabalugitan na ara sila live sa Banes Cafe Highway sa Tangob watching sa ARB 24/7. Mamatigid ko karon sa horoscope ko, Ma'am Wilma. Okay, good sir, ano? Good afternoon, Tita Wilma. Gapita watching, mga pita. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat. Keep safe always. God bless. Raymar Beranyo Lingoste. No, madamo gid nga salamat dira sa inyo. Maayong hapon gid, na. Thanks gid for the love. Bapa mo kana. Thanks for the love. Sa iton man mga palangga nga naka-online. Abe, okay, naghang siya, na. Hindi ko siya makita. Okay lang na siya, na Tita Wilma, na. So, enough lang na next.
Mabalik lang ko karon sa atong sa mga greetings. Sa dira lang kamo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management. Sa Tita Wilma, pero ay, kay Inday si Mar, anay gali, dira mayong hapon, salamat gid. Ha? Kag magluwas sina ara pagid, no? Nang Lilit Castro, salamat gid kag si Angga. Salamat dira sa Kishola Village sa Barangay Villamonte. Okay? Kag diri anay sa acting text hotline good PM tawi greet ko lang sila ni Mama kag Papa sa Gilungan. Tawi ka pamati sila adlaw-adlaw. Halong ilang lawas nyo da maha. Vimar ni Gataw ganay lang kami ni Hana. Maa 1780. Salamat gid baw. Ginapahanumdum gid ang ginikanan para hindi magkabalaka. Amoy na mga mapinalanggaon kag madinumdumon nga mga kabataan. Tita Wilma pangayo lang ko bi textmate girl lang buot lang 30 to 40 years old. Dan ni Gali sang Kabangkalan. Salamat gitawe. God bless and more power. Okay, sa gusto makig-friend kay Dan sang Kabangkalan, gusto niya girl nga text may 30 to 40 years old ang edad. Ang iya cellphone number 0963-320-6210. Again, 0963-320-6210. Dira lang anay si Tita Wilma Kutob kay babasa kita sang aton sulat sa siniiya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, so ang aton basahon subong nga hapon nga sulat. Lipot lang ni siya nga ginpadala sang isa ka asawa na. Pero basta problema gani
bisan gamay or dako basta ginpangabudlayan tagaan ginayton inaig talupangod na kag ang aton letter sender karon nga hapon si Inday Margie na ang iya sinipatawag lang Margie sang Bacolod kag ang sulat ni Margie nagasiling Dear Tita Wilma, tawgan lang ako kay Margie sang Bacolod. 40 na ang akong edad. Isa ka plain housewife. Kag naga-estar sa barangay Sumag. Bilang asawa, Tita Wilma, gina-enjoy kag malipayon gid ako nga ginatungdan ang akon responsibility bilang kasanag sang amon puluyan nga nagaatipan naga paninlo para ngangin matinlo ang palibot pati ang amon puluyan matahom kag komportable ang amon balay para sa akon bana kag sa amon duha ka bata. Soltereto na ang isa. Ang eldest ko 15 years old na kag ang kamanghuran 13 years old. Happy naman ako tani sa dalagan sang amon pagpangabuhi sang akon bana nga si George. Isa lang ang hinakit ko. May hinakit pa ikaw na sa sulod sang 16 years nga pag-perform ko sang akon role sa amon balay, abi mo bisan makaisa. Wala man lang ako makabati sang appreciation halin sa akon bana, baw nga anak. Sa tuod lang, Tita Wilma, naka-eskwela may nako culinary arts kay gusto ko man makatuon magluto. Kag-abi mo ang mga tupad balay ko, nakatilaw man sang akong linutuan, kag gina-appreciate Manila ang kanamit sang akong ginaluto. O kung hindi gani ang katinlo sang amon balay, sang amon palibot, kag sang akon mga tanong. Ano pa daw permilang ko aburido kun ara ko sa sulod balay. Kaya nga ang bana ko wala man lang makatalupangod sang akon mga ginpangabudlayan. Bisan tani bala kapoy gid ko. Sigurado ko yata nga madula gid inakon makabati man lang ako sang pagdayaw halin sa bana ko nga namit ko magluto sang sudan o kung nami man ko manghimos kag mang-arrange sa amon sinibalay. Tisin o man bimalipay sina. Ina nga mga bagay ang akon paghinakit daw hindi ko gid mapunggan sa bana ko. Kay nga imbis nga dayawon niya ang mga maayo ko nga ginahimo, lain ang iya matalupangdan. Ano pa daw ginaproblema ko gid ang tanan. Ano mayo ko na nga himuon taman? Pamati lang ko kay ga-enjoy ko. Ga-enjoy gid ko kung mag-advise ikaw sa imo sini mga senders. Ari lang ko ga pamati. Salamat gid. Maayong hapon, Margie. Okay, sa atong letter sender nga nagpatawag kay Margie kung tanawon tabala no. Kung tanawon kag pamatian kag intyendihon nato ng kaunden sang tanan. Ahay, nanamian gina-appreciate ko gid ang effort mo, na? Kag ginadayaw kag gid ni Tita Wilma sang imo ano gani ang mayo sini nga term nga itawag naton sa imo nga inang ideal housewife. Pangapamo kay na magluwas nga ideal housewife, dalayawon nga iloy kag asawa tungod ginatungdan mo sang maayo ang imo papel, ang imo
responsibilidad sa inyo panimalay. Ginadayaw ka sang mga tao sa imo palibot sa kanamit sa imo magluto, sang imo pag-arrange kag pagpanghimo sa inyo puluyan kag sang inyo palibot. Masiling ka bala nga ara na nakuha mo ng atensyon sang mga tao sa imo palibot, pero lain ang ginapangita mo. Makasiling si Tita Wilma nga KSP ikaw. KSP ikaw, hindi sa mga tao sa imo palibot, kundi KSP ikaw sa imo ba na kulang sa pansin. Amo nang gusto mo, di ba? Nga matalupang dan ni Mr. ang imo sini effort. Matalupang dan kag ma-appreciate niya. Dayawon ang imo sini mga ginahim. Kay sa tuod man lang bala kuon ta mga asawa, no? Masiling lang na, bokay namit sang luto mo, ma? Dulain naman niya, how? Dumadula, bila dahil ng kakapoy mo. Pagkatapos daw, mas kapag nga ma-inspired sa pag-discover sa kung ano na naman nga mga lulutuon para kay Mister na mga pilalang na balas ang mga balasihan nga sa diin makahatag man bisan kayot lang gid. Bisan na makayot, kayot na gagmay big gamay, no? Gamay lang gid nga kalipay. Simple nga pag-apresyar, simple nga pagmuno sa imo hinimuan, makahatag na kalipay sa imo. Ilabi na ko naghalin sa imo ginapagkamahal. Ba mga mister, abitalupang danyo man na sa inyo mga asawa. Pamo ka na bala? Ha? Ay ho, dapat ano gani? Ang sikreto lang gidira guro Inday Margie, ang mahambal ko lang. Buksan mo ang imo kaugalingon sa imo sinibana. In short, pabatsyag ka man sa iya. Ipabatsyag mo sa iya nga ba wala yag paano kay man luto ko, bado wala man ta ni paabuton man, bado wala man ta di konsuelo man, daw mga amoy na bala, pero hindi sa serious nga pamaagi, no? Not in a serious manner, kundi inang bisan pahapaw, palahog, pero palabtik na siya, paamo kay na. Kay tikon lang tawon bala naton, nakita na iya siguro ni George, no? Nakita na niya kay naanad na siya for 16 years. Nakita na niya nga well-arranged ang inyo sulod balay, matinlo ang tanan, atipanado ang inyo kabataan, nami ang pag-atipan kag pagpadako mo sa inyo duha ka bata. Paamo kay na bala kag ara na iya sa iya kaugalingon nga manamit ikaw magluto, dahil di bala nga hindi na kinahanglan para sa iya. Hindi na kinahanglan nga dayawon pagid niya. Galing ti, bisan ordinaryo lang na nga bagay to, Margie, magkahatag sa aton energy mo, di bala? Pero ina nga mga bagay para siguro kay George, mga ordinaryo na lang ina. Na nga hindi na dapat pang tagaan sang special pagid nga attention. Ano pa, wala lang sa iya, hindi na siya ka makasiling. Thank you for the nice food na thank you for the love, mga muna nga siling baw kay namin sa among balay kung wala nga ako nisa. Sa iya guro daw hindi yan na siguro dapat pang ihambal, no? Pero wala siya kabalo nga kinahanglan mo ina. Na makahatag sa imo dugang energy kag dugang pagyed nga inspiration nga dugangan mo pagyed ang tanan nga mga bagay nga ginahimo mo para mangin malipayon ang imo pamilya, right? No, di ba? Dulaan lang na bilang pasingit nga masiling ka nga daw feeling mo ining daw aburido ka lang permi kay masiling ka way man konsuelo ang akon nga pagpangabudlay di tanan daw wala ka man mabatian halin sa iya, di ba may mga asawa nga mo sina, ha? Ay ti subong ita ka pamaagi kung paano mo pagyed makuha ang atensyon ni Mister in some other way. Himuan na dulaa ang imo pagpasingit perme, kay nga tandaan mo na gani ni Mister nga nano na nga nagapasingit ka lang niya perme man, kag magresulta negative sa iya, problema gid nga dako.
Na kay nga mas madali nga matalupangdan ang mga negative nga mga ginahimo sang sa mga positive. Di ba la? Sa mga maayo. Matalupangdan na bisan tuod gani bisan sa diin man guro, hindi na yan nila makita ang tanan nga hinimuan mo nga mga maayo, nga mga maayad. Ing ila matalupangdan ang mga hindi nami mo nga ginahimo, no? Gani ara lang kita dira. Ari lang ta sa positive side sa mga nagakatabo sa aton kabuhi. Himuan na bala, try mo na, i-try mo gid ina. Kag masiling bala nga pag-abot niya na mag-abot dugay-dugay na si Mr. Kay ti routine niya na nga pagpauli mo, ha? Pag-ara na siya dugay-dugay, kinanglan preparar ka na, o kinanglan malipayon na, kondisyon mo na, exercise mo ng imo nga facial expression nga nakayuhom ka, nga pag-abot niya, hello, Papa. Kumusta? Kamustang work? Di bala pag-abot siya sa balay, so gataon mo siya with a big smile. Hug, kiss. Baw, do kay namin. Masiling ko sa miss. Baw, ano nakaon ni misis ko nga. Di ba? Master, kung di makasabat ka din, sige do, wala mo man kung ginasapak permin, di ba la? Buat silingo, nagapaangga ka na sina. Kamustahon mo siya. Okay lang pamatsya the whole day nga. Ara siya sa trabaho? Yes, okay, gid na. Kamustahon mo siya. Ano pa, may anong mga problema nga na-encounter mo sa work mo, pa-share naman. Kiti ari lang ko sa balay. At least, lang ang akon panumduman, ma-divert man makadali, hindi lang sa tanan ko nga mga task diri sa balay. Ma-imagine ko man nga ang bana ko ara sa sulod sa iya ginaobrahan, ba amo na siya kasako, amo sining mga ma-encounter niya. Di ba la? Mga something, mga magagmay nga bagay, pero mapuslanon para sa bana mo. Kinahanglan makita niya nga joyful ka, malipay yun ikaw. Malipay yun iyo, basta rin bukod ka nami sa nga akong asawa ba. Bisan to, mabulubog at ikaw halin ka sa obra, kakapoy, mabatyagan ko halin sa akong trabaho, pa magpuli ko, abi mo amuning masugata ako, malipay yun ang asawa ko, tapos preparahan pa ko pala mahawon, abodo ka nami, lang puli, pero may early, di ba? Balikan man niya inasang mga maayo. Pero kung pakitaan mo sa mga hindi nami, tihuo, hindi ginami ang madangtan sang tanan. Kung amo inang attitude mo, Inday Margie, hindi siya nami. Nga magpasingit ka lang magpasingit. Ari na lang tadi, saylo sa tuo, kung nara ka sa wala, kay kalabanan sa wala, negative mo. Saylo di sa tuo para positive, kay kung amo sina ang mga kinaiya naman nga himuon mo para sa bana mo sigurado, matalupang dan giniya. Matalupang dan gini ang tanan kamay sa amo lang ning asawa ko pero ginapabugal ko gini sa iban ko nga mga kakilala, ginapabugal ko gini siya sa opisina nga ang asawa ko, manami magatipan, manami magluto, ang amo niya panimalay, bisan simple lang, gamay lang amon balay, pero mahipid kay nga amapisa ng asawa ko, mapinalanggaon ng asawa ko, di ba? Amo na lang na hindi ka na magpamensar sa mga hindi nami, kay kung magpamensar ka sa hindi nami, deragyan, masugod ang problema. Masiling na lang na si George nga na, man pag-abot ko, gakulos muron ka na, dugay-dugay ka kumud-kumud ka, ano problema? Dasan masingal ka man, kundi away, dira mahalin ang problema. Pero kung sugataon mo siya with a big smile, pagkatapos pa, chinelas mo pa, kiss, hug, may luto ko di gali, may giluto ko di gali, gusto mo tilawan na something nga mo na, gamay lang, nga mga bagay-bagay, nga lain naman sa iya na andan nga mga bagay, nga na-use na siya bala for 16 years ninyo nga pag-upod, ngita ka sang something nga makapapukaw naman sang iya atensyon. Tandaan mo na, Marge? Hoping nga inang ideya nga ginhatag man ni Tita Wilma sa imo makabuligid. Kinahanglan kun kaisa, na rin naman kadto naman kita sa side sang mga asawa. Hindi lang niya siling kita nga mga asawa ang aton kaugalingon, iud-ud ta lang sa trabaho sa sulod sang balay. Kabalugid kita nga kun aton lang gid hatagan focus ang tanan nga trabaho sa sulod sang balay,
bisan ariho ang 5 mo katudlo amo na siyang mga task nga ang imo daily routine nga ulo brown sa sulod sang balay ay 1, 2, 3 ari ka pa lang sa ikatatlo balalikon mo naman ang number 1 di bala kay nga wala katapusan ang aton trabaho sa sulod sang balay di bala kitaya nga mga asawa mga responsable nga mga asawa kag iloy sa sulod sang puloy-an kabalo gid kita sina. Hindi mahapos ang mangin asawa, hindi mahapos ang mangin iloy sa sulod sang puloy-an. Amo na, nga kinahanglan, antes ka mamana, amo na siling gubla yung kaisa sharing naman lang nimo, no? Antes ka mamana kung ikaw ang dalaga pa, na, may trabaho ikaw, enjoy pa more. Paano, di ba? Enjoy pa more, ha? Enjoy mo gid ang imo pagka-single. Kay once nga i-commit mo ang imo kaugalingon sa pagpangabuhi, dira mo gid ma-focus ang tanan mo nga time. Time, effort, love, dira mo mahatag tanan. Labi na gid kun may baby na, kung kaisa pati kaugalingon mo mapabayaan mo. So kinahanglan sa pag-abot sining mga additional nga mga task responsibility sa imo bilang asawa kag bilang iloy na ang mga naka-line up mo na nga hilimuon madugangan pa maamat-amat mo naman manage para nga mangin harmonious ang inyo sinipagpangabuhi. Hindi mahapos na siling na ni Tita Wilma. Hindi mahapos ang magpamana. Hindi mahapos ang magpangasawa. Sang una, ginapamensar pa nga ay kinanglan magpangasawa ko nami gid may balay na kami nga amon kaugalingon para makabalay kami sang amon, makabalo kami kung ano ang wala, di bala? May experience namon kung anong problema, kung paano namon masolusyonan. Subong niya, hindi. Pagpangasawa or pagpamana dili lang tayo sa amon kaya di sa mama kasi papa hindi tadi magutuman dito lang ta sa amon na masiliman ng lalaki sa balay kay si mama kag si papa lang upod ko sa balay ti tawhaya mo ni galing kay ti Pinoy taya mo no so kinahanglan lang gid nga once nga magsulod ta sa marriage life kinahanglan tun-an naton nga magtindog sa aton kaugalingon kay hindi lahog-lahog. Ikaw, Inday Margie, ginabalikan ko na nakita ko hindi ka naka-enjoy yung solterito ng mga bata mo 15 and 13 magdalag ko na maka-girlfriend na or maka-boyfriend kaya wala mo man na-mention kung babae kag lalaki maka-nobya or maka-nobyo makita mo naman panibago naman nga challenge on your part bilang iloy dira naman na takson ang imo pagkamapinalanggaon nga klase sang iloy di ba la? Okay face the challenge amo na wala face the challenge kag kinanglan go lang kita fight whatever whatever may be, but be prepared. Only God knows what will happen tomorrow. Ako nga every minute of the day, kinahanglan na nagapamensar, nagaobra kita, ada gid siya always nagaupod sa aton. Kay kanami lang gid ba siya gon. Inday Margie, salamat gid. Salamat gid sa gin-share mo diri sa aton. Kag saludo si Tita Wilma sa imo bilang asawa kag bilang iloy sang imo duha ka bata. KSP ka lang sa bana mo. Amo nang nakita ko, ginapangita mo lang atensyon halin sa imo bana. Again, sa masulito ni Tita Wilma, ang practice mo for 16 years nga wala na niya natalupangdan sa iyaya ordinaryo na pangita ka naman sang mga bagay-bagay nga himuon mo nga makakuha gid sang iya atensyon nga mawin mo naman liwat ang iya heart kag para nga permi mo siya makita nga nagayuhom sa imo okay Inday Margie, again, thank you, gid sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamati karon nga hapon. Malipot lang ang iya sulat, pero kabahin ina sang aton kabuhi. Nga dapat may naton i-share sa iban nga mga asawa, sa iban nga nagaplano nga mangin iloy sang puloy-an kag mangin asawa na magsulod sa pagpangabuhi. Kinahanglan kabalo kita sang aton role.
aton papel bilang bana, bilang asawa. Tandaan gid naton. Sa inyo naman mga istorya, pwede nyo gid masend diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Willrose Building, Burgos, Locson Streets, Bacolod City. Pwede man ninyo masend sa Facebook page ni Tita We na Action Wilma Sugaton. Inigay sa personal account naton, Wilma Antupinas Sugaton. Okay, inalang mahambal naton kay Inday Margie. Mga reaction na karon sa aton sini mga palanggaman nga mga tagpalamati kag nagaupod sa aton online. Relax lang na. Basahon ko ina karon sa pagbalik naman ni Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Okay, sa mga naka-online naman, good afternoon, Tita Wilma, Pangapita, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat, Gid. Keep safe always, God bless. Raymar, salamat, Gid. Ara man si Nayo pa. Nayo pa ga. Paamo ka na, kay unique sa imo nga account name. Nayo pa ga. Di na to siya? Madam, shout out ko lang po ang Agapuyan and Divina Gracia family sa Cada City. Okay. Sa Agapuyan kag Divina Gracia family dira sa siyudad San Cadisay. And hello. Good afternoon sa inyo. Sir Jerry Nipomuceno. Yes, sir. Antonio Beronio. Good afternoon. Dira sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Tony, good afternoon. Thank you so much. Tutu Eric, mayong hapon man. Yes, Inday Blaza. Good afternoon kuno Tita We. Mayong hapon man sa imo. Mayong adlaw sa imo Tita We. Ginagreet ko lang si Ludovico Peralta nga gapamati gid sa imo diri sa Barangay Hall sa Sumag kag ang staff sang Basru Ems kag ang barangay employees ng Barangay Sumag. J.R. Palma Kiman. Salamat gid sa inyo no dira sa Barangay Sumag, especially sa ara dira tanan sa may Barangay Hall. Salamat gida, masiling kamo gapatuyo kami titawi upod sa imo. Ay nga mga anak kamo amo ginabalamber mi mabatian ko. Sa Basro M, sa staff ng Basro M, hi and hello lang sa inyo tenana. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my elder brother Armando Margen Malacca and his wife Teresita Tumpag Malacca on their 50th golden wedding anniversary today. Wow. Happy golden wedding anniversary. Thanks a lot. Stay safe and take care always. May God bless you and your family circle. Ma'am Wilma, more power to ARB. Likewise, Ma'am Elizabeth Gamala na. Virgie, good afternoon, Tita We. Always monitor from Celine Homes. Gihapon kami dari, Tita We. More power and God bless you and your family. Inday Virgil Pinda, salamat. Ada man si Inday Merly Gonzaga na Tita Wilma, God bless. Monitor lang kami. Na. Okay, Marjorie Ward. Hello, Tita Wilma. Good evening. Yes, ma'am. Good afternoon from the Philippines. Thank you, good ma'am, ha. Manjo Arnehog, mayong hapon action, Tita Wilma. Good afternoon. Yes, Marley Gonzaga. Salamat man sa imo. Yes, Inday Homa Lumina, salamat man. Mayong hapon, Tita Wilma from Baby Gregorio Yulo. Yes, thank you, Gid, for the stars you sent. Baby Gregorio Yulo. Kay Miss Homa Lumina, sa imo salamat, Gid. Enough lang na anay. Ang inyo sini mensahe sa atong letter sender, dugay-dugay. Thank you, Gid. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. X500 capsule. Amo na siling nila nga kung may edad ka na, may tsansa pa ba lang nga maghuben. Ang edad Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo. piyon inaga proteksyon. May ara siya 1.3 million ORAC units ng antioxidants. Epektibo gid pangontra sa free radicals kag oxidation. Sa DTX 500, imos ACS Milyones. Submission of entries is from February 28.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Kasuwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka. Barangay Health Center sa Barangay Poblacion, Valladolid. Good afternoon lang. Hider Trava dira sa Valladolid. Yes, Ron, salamat gid sa imo. Ha? Kag, syempre, di na to di kaina sa may barangay hall, no? Sa may sumag. Ginagreet dira si Ludovico Peralta, gapamati gid. Sa barangay hall sa sumag. Ang staff pagid sang Basro EMS kag ang mga barangay employee sang barangay sumag sa inyo mga sir, mga ma'am, thank you so much. The sound of your hello. Sa ito na text hotline tawe. Karon lang na ang mensahe. Ang inyo nga mga mensahe sa sender nato na talihog ko tamiyaw sa Apungan Kagayapa family kag samon kagawad Alex Apungan sang Asyenda Alicia, Barangay 5. Sa di ng Barangay 5, diri sa Bacolod, way man di Asyenda. Asyenda Alicia, 0786. Thank you, Ken. Ay, yung mga anak mo. Okay, balik doon, tabalatawe. Nayuga pa, na? Sa kada city. Okay. Katul akon bagol. Katul akon kalbo nga may gubuhok nga may nipis. Okay. Sa mga nagpadalaman sa ila sini mga mensahe sa aton sini text hotline sa ilang mga reactions. Good PM, tang hambal ni 8421. Masiling ko lang sa atong letter sender, hindi na pagproblemahi ang kinaiyasang imo sa ni husband. Ang importante, ginahimo niya ang iya obligasyon sa imo bilang bana. Jazzer gali ni TY Gid, 8421. Pero kung kaisa ba lang mga asawa, kapangita man atensyon, inyo ba lang ang mga kaya nagtagaan man konsiderasyon, di ba? Pampalubag loob, paamo kay na. Hambal naman ng 1780 sa sender para ma-appreciate day ang ginahimo mo, magluto ka sang wala ya pamatilawan nga sudan, right? Kag bag-uhon mo naman ang pag-arrange ka house nyo. Relax day, mapansin ka gid ni Mr. V. Mar sang La Carlota 1780. Madamo gid nga salamat sa imo V. Mar. Kag hambal man ni Ma'am Julie Militado Patrimonio. Good afternoon to sa letter sender ba si imo husband hindi expressive or appreciative? Baligin tago ya lang ang iya feeling. Mabalaan mo lang na kung manamitan na siya sang imuluto. Kay damo kaunya kaglantaw ya sa palibot limpyo. Proud gina siya sa imo kay ginapabugal ya kana sa iya family, friends and relatives nga waay ka lang kabalo. Just chill and always pagwapa and pray always. God bless. Hindi ka pa na ma-inspired? Inday Margie, ma-inspired ka gid sa ginhambal ni Ma'am Julie Militado Patrimonio. Ma'am Jules, thank you again. Rogelio Lingko, watching live from Kabangkalan. Patamyaw lang kay Ma'am Julieta Lingko. Salamat gid Ma'am Julieta Lingko, mayong hapon. Okay, ara lang sila kunugyapon dara. Kadto na kita, mabasa na si Tita Wilma sa mga zodiac sign para sa iton tagse ka horoscope, pero tamyawon ko ni anay ang big celebration namon mga birthday celebrators namon for the month of May. Kita ka lang sang gaidas nga cake sa gwada kag pagkaon daw, ha? Yes, happy birthday. Happy birthday to you. Bilagin sila kabilog, na? Happy birthday sang May 2, na? Sang May 2 from Drama Department kay Ramil Patriarca.
Pagka May 8 sa amon sa ni IT, Chief IT kay Sir Elray Dutilos, May 8 gali si Sir Elray, na? Pagka 14, yes, ang amo naman isa ka sa mga technicians sa Action, Henry Espolgar. Pagka 17, si JM, na? JM Benares, happy birthday man. Pagka 20, from Drama Department, kay Madam Esther Belbatis. Pagka 27, Subong Gidia, no? Subong Gidia, happy birthday kay Tagoy, na? Kay Tagoy, kay Rayco, happy birthday. Was naman kay Action Marlon Henoveyanan. Sa inyo, happy birthday. Kay sa Lunes, kay Inday Ann ginaiya na. Kay Inday Ann naman, Defensor Linsay, birthday. That will be on Monday. Day before mag-end ang month of May, month of flowers. Na, di ba la, Inday Ann? Advance na ganyan, happy birthday. Okay, ma-horoscope na si Tita Wilma. Sa mga nagahulat sang ila zodiac sign, relax. Unahon anay naton ang mga Gemini. Kay ang mga Gemini, amo ining mga natawo Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Ang inyo horoscope for today, mga Gemini, subong pa lang, dapat preparahan na ang mga galastuhan sa pag-eskwela kung naga-eskwela pa. Sa mga ginikanan, kung may estudyante. Kinahanglan man, mga Gemini, mag-umpisa man sa pag-save or magtipon. Hindi pag-uyangi ang panahon, ano man nga ang gulo sang maayo nga pagkakitaan, dapat himuon basta sa maayo lamang nga pamaagi. Gemini. Just 6, 29, 35 kag 37 mga maswati nga numero. Sky blue is your lucky color. Sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Cancer, may pasensya pa. Siling sa inyo horoscope, lawig-lawigon or palaba-labaon nyo pagid ang inyo pasensya para mapakigbatuan ninyo ang kapaslawan sa kabuhi. Matirang matibay ng wana. Kinahanglan gid, be more patient, Cancer. Kag kun inabala mga wala pulos nga mga bagay nga ginapanghimo mo or ninyo, Cancer, abita pusa na utda na. Kaya mo inang gahatag sa inyo problema, nagatag sa inyo sang kadimalason. Cancer, maswati nga mga numero 15, 25, 30, kag 40. Blue is your lucky color. Kaya naman natin ang mga Leo. Ang mga Leo ni tao Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, hambal sa inyo horoscope po. Baguha ang desisyon, ilabi na gid kon ang resulta hindi fair. Sa anuman nga bagay na kinanglan baguhon ng desisyon, ilabi na gid kung ang resulta sa imo ginimo hindi balapatas na posible abuton kagid sang posible kahit ilipot lang pasensya mo may posibilidad nga mapikon ikaw. So kinahanglan cool ka lang, Leo. Ang mga Leo kinahanglan chill, cool, amo na lang ng manami para sa inyo. 21, 22, 40, kag 42 ang mga maswerte nga numero. Aqua blue is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, ba naman nami ning imo nga horoscope, ang inyong horoscope, mga Virgonian, Mangin kabahin ikaw, mga Virgonian, mangin kabahin ikaw or kamo sa mga posible makaganar sang dako, maka-income dako balahaw, na? Kag ginaangkon mo man or ginaangkon ninyo karon nga adlaw ang positive nga klase sang karisma, na? Kun nga makainganyo kamo. Isa na sa mga rason kung nga ang
maka-win ka mo sa trust, kaga maka-win ka mo customers para mangindako man ang inyo sini nga income. Right, Virgo? 15 Justice Ace 40 kag 41. Neon green is your lucky color. Ang mga Libra naman, yes, Libra, Setyembre 24, Oktubre 23. Libra, pamati, ariho. May kahigayunan nga either mangin kabahin ikaw or maulamid ikaw sa ano naman na iya? Yes. Sa sitwasyon bala, sa isa ka sitwasyon nga sa diin dira mo mapakita kag dira mo magamit ang imo abilidad, ang imo ikasarang sa paghambal, ability mo in public speaking, let's say, no? Kag tungod sang imo abilidad sa paghambal, mangin maayo ang dalagan sang imo kita, pinansya, kumbaga. Di kon mga, let's say, mga agent ka, mga ahente ka, no? Mga real estate ka, nami ka magplastar sang nami presentation mo sang imo ginabaligya, aso di ba ma-win mo ang trust sang tawo kag makasale ka, dako ang imo income, di ba la? Ayo, kinahanglan nami ang imo abilidad sa paghambal na public speaking. Kung guys eskwela ka in college may public speaking, di ba? Natuluan ka mo paano nyo ma-win ang attention sa tao. Kinanglan may eye-to-eye contact. Kinanglan kung maghambal ka from the heart. Bado pa mo, kanabla, hindi wala? Yes. Ayo, lingawada sila tita we, mga Libra. Well, anyway, mga Libra, ang inyo sini mga maswerte nga numero 18, 24, 34, kag 39. Jade green is your lucky color. Yes, mga Scorpio. Ay, mga Scorpio naman, Oktubre 24, Nobyembre 22. Ahay, Scorpio, may problema o kung may upang sa ginaplano mo o kung sa imo planong himuon. Ilabi na gid ko natungod ina sa ginsugilanunan ninyo sang imo ginapakamahal. Ano na ha? Pero kinanglan lang mangin mahinalungon suno sa inyo horoscope. Scorpio, 19, 20, 36, kag 40 mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Una pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga hapon. Nanay Melchorita Ferrer, maayong hapon lang sa imo kag sa bugos nga pamilya. Of course, kay Girom, kag Karuming Dinoy, Tutoy James, maayong hapon man. Kag diraman kay Rizalino Siglo sa may Singkang Airport, thank you, Gid. Indaynel ni, kamusta na ikaw? Kag diraman kay Nanay, no? Sa mga taga-barangay, dira sa nag-standby sa ka-Tianggi ni Nanay, dira sa Dalong. Mayong hapon lang danay ha. Salamat gid as always. Makita ta kaya na nga nagayum kay naga-wave kay Tita We. Happy na ko na iya. Diba? Diba la? Yes. Kag syempre sa mga nagapangapi mandera. Ay nadumduman ko gintamyaw to gina ni Action Rex si Nanay Ofelia. Nanay Ofelia, birthday mo gali. Happy birthday Nanay Ofelia dira sa may pahanukoy, ha? Okay, relax lang ah. Mabalik si Tita Wilma sa ikadwa pangabahin sa nga aton na horoscope karon nga adlaw pagkatapos sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano. Mas gani para malikawanan kung ano man nga klase ng balatian, dapat epektibong food supplement ang kinahanglan. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwag nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas. Alas 2:53 Action Radio Philippine Standard Time. Janeline Luberos Canillo, mayong hapon sa imo. Tita Wilma, kag mayong hapon man sa imo. Ha? Salamat, Gid. Naraman kay si Patricia Ann Kimson, good afternoon. Kay Dave Juanilio de la Cruz. Ginatamyaw ya lang si Tatay Rudy kuno Ginatamyaw ya si Tatay Rudy kag si Nanay Nia Marit. Sakto, alas 2:54. Ay nga mga anak ko, Tita Wilma. Siyempre man magluwas si na Tita Wilma. Araman si Don Breach. Good afternoon. Kay Cynthia Cox Silva. Kay Cora de los Reyes. Thank you. Good afternoon. Kay Rosemary Zalazar. Okay na. Tapuson gini Tita Wilma mga nabili naton nga mga zodiac sign diin na kita ara na kita sa zodiac sign nga Sagittarius. Mga Sagittarius pamati pamo kana mga Sagittarius ang inyo horoscope or dali lang gid sorry ang mga Sagittarius amo ining mga natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21 Sagittarius, ang imo makilala karon nga adlaw or makilala ninyo karon nga adlaw, nagaangkon sang mga kinaiya nga ginapangita mo gid. Kag posible masalapuan mo ang imo sini soulmate. Maswati mo nga numero 18, 19, 39 kag 41, brown is your lucky color. Mga Capricorn naman. Yes, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, kinanglan maging honest ka man, na? Kinanglan maging honest ka, kag hindi mo pagtagu-taguon, ang matudtod mo nga nabatsyagan. Ay, paano na nila karon mabalaan ni ay kung lain matsyag mo? O kung naluyag ka sa iyabi? Hindi pagtagu-tagu, ipautwas inana. Kag problema nga ginaangkon sa mga Capricornian, wow, makaangkon na ina sang solusyon. Pero hindi ka magpahimunong, kayong solusyon, di magpalapit pangita. 11, 12, 33, kag 34 mga masuwati nga numero, red is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius naman, amo ining mga nataw Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, kung mahigko ang imo dira palibot, halong ng kaginay-hinay. Kay nga, madali ikaw subong matapikan sang masakit o kung balatian man. Gani kung higko ang palibot, patinloi, ilabi na karon nga, maulano na ang panahon, kinahanglan gid magpaninlo sa palibot Aquarian. Kinahanglan patinloi kung hindi mo kaya, kung may ginaantos ka man, hindi ka mo, patinloi kung sinong suguon mo dira sa palibot. Halong-halong hinay-hinay gid. Kag kinahanglan mo man magkinot para hindi man ikaw pagkulang. Mga masuwati nga mga numero 12, 17, 23, kag 44,
Orange is your lucky color. Kadtuan naman nato ng mga zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, amo ining mga natawo, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ara mga Piscean, buot silingon self-control. Pisces, self-control. Hindi ka magpakita sang imo pagkapikon sa mga upod mo da, ay nano man. Ay, hindi, relax lang. Kaya nga, hindi kaginila na paguntatan sang sunlog-sunlog. Hasta nga madulaan ka pasensya. Di ko madula pasensya, mautod pasensya mo gamo. Chill lang, kinahanglan, Pisces. 13, 24, 35, kag 36 ang mga maswerte nga numero. Indigo is your lucky color. Ang mga Aries naman, yes, ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19, mga Arian, ang imo or ang inyo man horoscope nagasiling, isa ka kapamilya ninyo ang mahatagan mo sang kalipay karon nga adlaw. Kag kung may plano ikaw nga magnegosyo, kinahanglan tun-an mo gid-anay. Kumbaga, ti kung dako na yung plano mo, kinahanglan project study gid-anay dapat hindi gid mag-sulong-sulong lang. Hala, sige lang dayon. Kung may kapital ka puto, guwaya Kinahanglan project study, Aries, para mangin, mapuslano ng tanan. Iba na gani, ga-experimental anay, di ba lag? Experimental anay, antes sila iya magbuga para sa ilang negosyo. Trial and error bala? Ba pwede man na. Maswerte nga mga numero 10, 20, 33, kag 34. Green is your lucky color. Okay. Ang katapusan nito ni zodiac sign, Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 tubtob Mayo 20. Taurian, ang inyo horoscope na gasiling, bisan nga makabati ka pa sa mga indi nami nga mga tinaga. No? Mga indi nami nga mga suwilanon, halin sa pamilya sang asawa mo or sa bana mo, tinguhaan mo nga ma-divert ina sa kaayuhan para wala problema. Para wala gamo, ari lang tayo bala sa mga maayo, para happy ang tanan. Di ba? Yes, Taurus. Kung mga masakit, palutsa lang. Kung maghapit sa heart, agi sa paminsaron kag sa heart, sa imo heart, ma-hurt kag yan. Pero, pasensya lang. Ang maayo lang himuon. Just in 9, 24, 32, kag 35 mga maswerte nga numero, red is your lucky color. Yes, nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw Biyernes, Mayo 27, tuig 2022. Impunto las 3, Action Radio Philippine Standard Time, ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so amen. Salamat gid sa inyo pagupod sa pagamuhi sa itong 3 o'clock prayer. Kag tiuna man sa aton pagpaalam sa Biyernes nga edisyon sa This is My Life. Sa wala neton malabutan, pasensya apang si Tito Wilma nagapasalamat sa inyo. Buwas naman kita mag-aupdenay. Advance Happy Fiesta gilidira sa may purok magbinuligay buwas nga adlaw. No? Kaka-fiestahan sa St. Joseph the Worker. Okay. Ang aton Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa 2 Samuel
chapter 7, verse 22. How great you are, sovereign Lord! There is no one like you, and there is no God but you, as we have heard with our own ears. I can't say goodbye. Yes, buwas na naman, Joshua Christopher Bella, standby na sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I know that you and Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Sa tanan naton nga mga suki nga tagpalamati, welcome na sa palatuntunan. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Ang pinaka-latest nga